Sa barangay Cogon, Roas City, Capiz, pamilya Bigona nagkakangawa sang hinali sa pagtuhaw sang kalayo sa Ilapuluyan. Makatingalahan ang nahitabo luyag nila nga pangayuan sang bulig. Nakatutok, Rojimar Sukaldito, exclusive. Tuman ang kabalaka sa mga residente sa Sitio Paon, Barangay Cogon, Rojas City, Capiz. Halos pila na kasimana nga hinali nagakalayo ang kurtina kag pila ka mga bayo sang 5 ka puluyan sang pamilya Bigona. Sa video nga kuha sang pamilya, mabatian ang paghilibion sa mga bata nga nakasaksi sang hitabo. Nagapati ang pamilya nga imposible nga himuon ini sang ordinaryo nga tawo. Imposible man nga sa mga appliances nagsugod ang misteryoso nga pagkalayo kay wala man sila sang kuryente. Inigid ang ila ginakabalakan kay wala sang oras ang pagtuhaw sang kalayo. Luwas sa kurtina, bayo, atop sang ilabalay, pati mga hiligdaan kag gamit sa pagpangisda ang nagakasunog. Sa video nga kuha sang pamilya, ila nga gidpagwa ang nagkalayo nga gamit. Agod niya makita sang ila kasilingan. May kalain man sang buot si Efren, kay pati siya ginadudahan nga responsable nga nagasunog. Nya sa diin ka na natabo ni. Na kung kita mo naging gina-interview mo ko di ginat sa piyak balay kag. Ay hindi sa magpati sa kon. Tutong na aking kami si Yabla, na ako papamandan nga ako nagsunog sa panimalay ko. Misteryo sa likod sang pagkalayo sang ila mga gamit sa sulod sang puluyan. Tutukan buwas. Balita gikan sa syudad sang Rojas. Rojimar Sukaldito, 1 Western Visayas.